Madugay nga tion sa atubang sang gadgets may negatibong epekto sa ikayong lawas suno sa isa ka medical expert. Ining gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa pag-umpisa ng klase sa new normal, halos bilog nga adlaw sa atubang sa computer o kun gadgets sang mga estudyante sa ila online class. Testimonya diri ang iloy nga si Donna Marie nga may pulo ka tuig nga bata. Suno sa iya, dapat nga hands-on ang mga ginikanan ukon guardian agud mabantayan ang screen time sang kabataan. Ang ila pagid oras much more na sa gamit sa ilang mga gadget na sa uli may ara na sang bad effects sa ila. Apisar hilway sa virus ang online classes, mayara sa gihapon ini sang negatibo nga epekto sa ikayong lawas. Sige-sige nga dry eyes, it could cause irritation no sa mata, and then magapula, gakatol, and then mas masakit, no, so naga-sore eyes, can even lead to sore eyes. Not only that, no, dry eyes can also kung sige-sige sa exposure sa gadgets, it can also cause headache. Sunod sa medical expert, kung magsobra sa duha ka oras nga tiner sa computer, mahimo na initunaan sang stress, eye strain kag migraine. Gani suhestyon sang doktor, mas maayo kung limitahan o kung hatagan sang oras nga magpahuway anay sa paggamit sang gadget, agod hindi magdulot sang mas malala nga sakit sa ulihi. Make sure nga ga-blink kita bala, because ang blinking ni can prevent dryness of the eyes. So, kung sige kaka-blink-blink, it washes the gina-replenish ang ano siya kumbaga liquid ang ga-produce sa tears nga ma-refresh ang mga eyes mo. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.